Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon Radio Philippines na time para sa Jess. Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga na muntag palamati region-wide? Magapangalagad kita sa nabilin 50 minutos. Karon ngadlaw, Biyernes, Friday night. Petsa 14. Nagapabilin siya gyapon sa tuig. Orpet sa 11, bulan sa Disyembre, hindi 14. Nakita ko ding numero 14 sa kuwang niya sa Christmas Day. Ay, oo. Petsa 11, subong bulan sa Disyembre, sa Giapo nagapabilin sa tuig 2020. Biyernes naman nato sa Liga Pagpangalaga sa Kalandan manging kabuylog nato na bilog nga puwersa sa aton news team aton sining nga mga correspondent sa liwat na Manila sining nga padulong sampi naka ulihi labas natipon nga mga police report blotter entry record of events opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sining kapolisan Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang aton sining matak ang dulungan, oras sa kagabiyon ang aton sining Patrol 2, Crosswind Patrol, kay na pa nagalambiyong sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. May mga ginrespondira ng mga aksidente, kag insidente sa Friday night. Way taman ginapangayo, anano pa nga mga eventualities
from where the action is. Ara si Action John Diaz nga mag-responder. Back to back sa aton nga piloto. Temporaryo sa trono ni Papang Nixon Tahom. Builog nato na porsa Action Ninyo Bugina. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga update balita sa national kag international monitoring center sa Action Radio Bacolod. Biyernes nga edisyon, builog nato na porsa Action and Defensor. Opda magkita sa ato sila nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Nagbulos na si Broadcast Engineer Oliver Pason. Backup diri sa ato nga IT expert, Action JM by Kin. Dito naman sa Transmitter Control Tower sa Barangay Talok, Ciudad Santiago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinilagad ang Gorman Action Night Patrol Program Lunes Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa. Din ninyo ako sa Labilin 47 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Sa mga maninay kag maninoy, preparar na. Ihanda kag ihado, preparar na para ganar na. Go, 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 go. Ballpen, lapis. Pat ini naman ang numero sa kalendaryo. 14 dias na lang ang nabilin kag Pasko na. May nabilin pa kita nga bali 21 dias. Goodbye 2020. Welcome sa 2021. Ang atong gyapon ginapangamuyo sa aton mahal nga Ginoo. Kakasana, tabugan na, palayuan na ang virus nga naghalit hindi lamang sa Pilipinas kundi sa bilog nga kalibutan, si COVID-19. Lord, amo lang nang ipaskwa sa imo katawhan na makakas ka mapalayo na ining virus kag ang vaccine nga makahatag solusyon sa pagtabna sang COVID-19. Whoever you are, wherever you are, amo namang diri masiling sa inyo kapamilya sa Action Radio Bacolod. Avance, Merry Christmas and a prosperous New Year. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio. Sa ato sila nga maka-aksyon base na tingala ka mo sa masamin nagapabati bala sa ato sila nga radio sets 684 kHz. Base tingala ka mo da kung may radyo ka mo da, transistor ka mo da, even sa mga salakyan nyo, base tingala ka mo nga hindi ninyo kami mabatian on air ha. Pagi sa frequency sang Action Radio 684, inatungod man sa mga kasablagan nga kung sa hindi mo gid mapaiway, may ara kami gamay nga maintenance sa amon sila nga transmitter, no? Para nga mangin maayo ang signal pa sa Action Radio. So ang aton sila nga mga technical partner, aton nga technical crew sa technical side, nagabalbal subong sa pagtapos-tapos sa aton sila nga nakatrobol nga transmitter dito sa area sa Barangay Talok, Bago City, kag diri man sa studio, no? That's why nga sa aton nga mga followers, sa aton nga mga listeners, nga ara lang yung nagalantaw sa aton sila nga Facebook, makitaan nyo kami live sa Facebook sa Action Radio Bacolod, no? Pero kung ara kamuya sa inyo balay, transistor mantian nyo, hindi ka mo kabati kay sana sining ko na may gamay nga trouble ang aton sining studio, especially dito sa transmitter sa control tower sa Barangay Talok, Ciudad Sang Bago.
Hopefully, basi buwasa. Makabalik na kita sa aton nga frequency para mabatian kita sa aton nga makauturan nga ara sa mga kabukiran kag baybayon. No? So, for the meantime, di lang kita na sa aton sini nga Facebook. Sa Facebook, sa Action Radio, kami inyo makitaan, kamabatian. Magadala kami gyapon sa inyo sa mga labas kag pinakaulihi nga mga balita. Karon nga gabi, Friday night naton sini nga pagpangalagad. Do kariit sa mga Biyernes, ha? May aksidente dira sa barangay Pahanukoy. Baw, sad to say, patay gid ang biktima, gasakay sa motor. Baw, nakalampos ang ulo ya sa simentado nga dalan sang highway ka barangay Pahanukoy, baw. Patay gid. Kag iniman kagabi, may biktima man sa pagbuno dira sa area sang barangay Pahanukoy man. Baw, do nagtingob subong ang aksidente kag aksidente sa amon barangay Pahanukoy. Tibiyan ka kontrol na sa aton kapulisan. Importante nga amo na wala permi gina sulit-sulit kung permi sa program ta. Every time nga makainom ka, may salakyan ka, nakamotor ka, pwede lang relax lang gid. Kaya pwede lang hindi na guro magdala motor kung nakainom ka. Kay most of the time sa mga aksidente nga nagkakatabo diri sa Bacolod, bisan ano mga klase sa salakyan, kalabanan sa aksidente, nakadrink ang driver. Muna nga kita diri halong gid. Muna siling ko permis, sulit-sulit. Basta nakadrink, don't drive. Para pagpuli mo sa balay mo, safety ka. Kining stabig isira ka naglunta dira sa barangay Panukoy, gina-follow up nini sa aton nga mga kapulisan sa bilog nga kwerpo sa police station number 8. Ara naman ang suspect na dakpa naman pero tiba takabalo sang pinaka-latest nga medical bulletin sang biktima sang sining insidente nga natabo karon man nga gabi. Sa Kabangkalan may gintiro man ini nga gabi man. Patay man to. Ay, oo. May report ba kita kalabaton? Ini mga gabi, tupad sa barangay Panukoy, barangay Tangob, may ginlabo man da ko no ho. Gina-check man in action na John Diaz. Gaguluwa kasudlan niya. Matakabalo kung anong latest medical bulletin sila biktima. Kagindali-dali, dala sa may emergency room sang Corazon, Locsin, Monteliban, no, Memorial Regional Hospital. Grabe, no? May labo, may buno, may aksidente sa motor, may gintiro. Amo ni subong kari, inilanggit nga Biyernes, ini nga gabi lang, petsa 11 sa aton sini nga pagpangalagad sa bulan sang Disyembre. Amo na nga halong-halong gid kita. Damo ka pa mangkot na nagulan naman now. Why problema? LPA lang ni ang nagapaulan-ulan sa pila ka bahin sang Western Visayas. Especially diri sa Bacolod kag pila ka bahin sang aton banwa kag syudad sa kabugusan sa probinsya sang Negros Occidental. So extra lang ang paghalo nga sa aton nga mga ka-aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:21 na. Check tayo nga aton sila nga patrol to. Ang aton sila crosswind patrol, kamusta hong tanay? Ang paglibot-libot na aksyon dyan, kay na pa niya ang Randa di kagwalda-waldaya. Responder dito. Everything gina-respondiran ni aksyon dyan Diaz. Damo subong mga aksidente kag insidente nagluntad sa pila kabahin sa aton sini syudad sang Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Ari sa aksyon dyan Diaz, observation report sa patrol. John, good evening. Ano, tonto na kita yung mag-chansa. Wag itsansa mag-champion. Huwag chansa mag-champion. Pero meron rin Japon, damo kita reklamo.
trabaho sa ako, may nagtawagin daw mga 4 na guro kabilog. Personal, huwag niya sa ako, hindi rin mangkot, kung paano nila maliso ang radyo para bala nila kung di dumping action, kinadula ko, no? Abi nila ko nung pag ulan kay nalan ka hangin ng ila radyo, kato naglain ng signal. Ang ubrahon mo na, ma'am, isa lang kabutang. Kita ka na sa sakit dahil sa may kuryente na dampe. Kakson mo ng sakit mo na. Kaya nga away gitan sa na. Hindi, ang sakit kakasolo nila, pero mati sila sa Facebook Live na lang, Oo, ang Parang mahuwag walang mo klaro. wala yung sakit, subong kayo para hindi ka nakagasto kuryente. Pero kung may cellphone ka, pwede mo ginbuksan ang cellphone mo, tol karyo, tulan na ka, kanto ka www.facebook na po sa Radyo Bacolod. Itao mo da, may mag-pop up galing kami nag-live na, amo na lang sa, hindi ka na mag-ugta sa radyo mo, no? Pareho kay Sir Indran sa Station 6, nag-chat din ka rin yung gabi, ang bali action dyan, mustado din ka mo subong man, ang bali sa akon, sabi ko gaguba akong transistor radio nga laging panubli ko kay Lola, ayawan ko liso sa push button, lagi din yung signal. Ang ako seri, simple na mo pamunong kadalay ngayon may matik Facebook Live. Correct. Huwag kagin sa mga may mo, anay, no? Pero sige, ni may niyuntat, makon mo, dun sa no, pagani nga kinanglanon, doon ka damo pa sa nagkalatabos, palibot ng syudad. Karon nga gabi, aba, station number 8 daw, sila gid subong kung kagapon, station number 7, subong nga gabi, actually, daw, police station number 8, so ang may ginatirada man, no? Starring subong. Subong nga gabi, may isa ko ikastabing incident sa may tangob. Just sinundan na, actually, mong, ang ining vehicle accident, mo to ga NH8, ito lapit-lapit na lang ito galit, sila na lang ikabangga, lugar na nila, makapuli ng tani ining kolektor. Ang kolektor nga ini, actually, kalinis sa ila nga ginatabawan, bala? No? Kolektor sa lending? Kolektor isa sa lending. Gasakay sa motorya, single nga motor ko motosiklo actionerek, alin siya sa may inatrabahuan, I think sa may barangay Singkang Airport, mapaulit na niya sa may FHA Village 2. Ining lalaki, mo siyang ginkilala naman aksyon na Eric kay a certain Anthony Hentilizo, 48 anyos, no, sa Purok NHA Village 2. Barangay Panukoy. Correct. Ang bako na kainom ni siya, no? Alin sa iya ginatabawan action ni Reka, pagpuli iya na alang-alang sa kay nabungguan niya lang Center Island. Center Island, dra mismo sa may tubang sa malapit, no? Sa nga Medalya Integrated School, sa may barangay Panukoy, dalan araneta, ini siya maka-aksyon. Wala bla makatutol. Jan? Bangod siguro kay Jan? ang pagpadalagan, magduduma ng impact. Jan? Pagtumbas, yes? Siling ko, inang lugar da mo na tawag lang purok hanap buhay, taytay na ang tawag. Oo, na. Taytay sa purok hanap buhay. Oo, doon mo to ligad sa mala kay Sir Duraten niya to, dala to lapit. Yes. So, ulo na lang to sa dampi action na rin, kining lugar mismo, gusto rin ang lintad ang aksidente karon man nga gabi. Pasensya sa tumaka-action, pero alam mo ka na, wasak, biglang ulo, guro sa katodo sa impact. Ang dugo nag-aagay sa may dalan, ginapangtampukan na lang kayo nasang balas. Okay, para hindi makita nagsurek sa mga nagalabay. Jan? Yes? Ano ni man, inang when siya helmet, kano nakainom ni siya, ano man? According kay Police Captain Jose Rimatalbla ng Station Commander sa Station 8, ang ilang informasyon nga nagkuha is nakainom ni Saling sa ginatabawan. Okay. Kaya actually dito kayo na sa area, may nagabotong upod niya nga kolektor man, nga nagambal nga updanay pa sila kuno kayo na inom nga duwa, o galing kay pagpauli, nagsipak lang sila, ang ining upod niya, sa laing mga direksyon naglabay, inisayang si Anthony Accionadet, papauli sa Panukoy. So dito nilagin pa siya, nga may imogin manyara sa influenza, sa makaulubog na linon ining persona. Ikaduha ka butang, may helmet sa Accionadet, kasi kay wala sa ulo nakabutang, alas sila kamot. Ay, Dali siya nga, di ba, maganda yung buko-buko, di ba? Sa siko, dahil yung butang ang iyang helmet. Antes ang helmet ibutang sa ulo, ibutang isa sa siko. Sa siko yan, that's right. Sa siko, ang to kayo na pag-recover sa helmet sa area, damo gasgat ng helmet, pero hambal,
ng helmet sa kani, ay, hindi siguro ito matamaan, blas ang impact ng ulo ito. Oo. Kay, buhay pa siguro. Kay gas lang ito yung ego ako ng mga damages sa may helmet mo. Oo. Nakita ko ito kayo na. Okay. Kung siringon, kung may helmet, ako dito kili. Hindi ka dito yung ano, yung accelerate niya. Kung nalampos siguro, bangod sa impact, Oo. kay dugangan pag na basibla, ubog sa kagulay na kontrol yung awas. Oo. No? Amo to nga natumba sa aksyon. Kuno mo ang ulo siya ni dyan nakalampo sa Center Island, ha? Oo, amo to according kay Sir Bataglan, dra sa may semento, Oo. ang ulo sining persona sang na-aksidente ni kinatumba, pagtumba, nalampos aksyon na Eric, no? Sus. Ano ari ang inisal, may inisal lamang confirmation, actually Eric si Police Captain Jun Ray Bataglan sa to naman ng interview. So, no? Diretso ko to. Tapos, sa Center Island, ako magtulog pa sa kung yung ulo yan sa simento. Okay. Okay, so, paraan, kaya ako namatay. Saan ako po sa ulo, sir? Actually, ka muna ang confirmation, Dre, ni Police Captain Jun Ray Batagdan may kang tarasing accident. Self-inflicted, buti kung wala sa kontrang iba, ang kontra lang ang Center Island. Amo tawag dito na siya kamatayang pagkalampos, wasak ang ulo sining persona action, Eric. Siniman nga gabi, dra sa may kadungan sa aksidente, ay may binon-anaya sa area sa Purok Greensville, Barangay Tangob. Ang informasyon natin yung pinakaulingan na baton, Jan? sa area kay na, yes? Ikoy ko lang, double check ko lang, hindi ni Panokoy, kundi Greensville, Barangay Pahanok, Tangob. Barangay Tangob action, Eric. Aha, Greensville, Barangay Tangob, yung insidente na tabo. Greensfield, the Greensfield, Barangay Tangob. Greensfield or kon Greensville? Ang sa area is Greensfield. Ang Greensfield. Tangob. Greensfield action, Eric. Tangob. Amo ni ang stabbing incident, hindi niya labanay, kundi kuha niya, bunanay niya. Bunanay, yes. Okay. Ginbuno sa isa ka lalaki. Yes? Go ahead. Ginbuno sa isa ka lalaki. Isa ini sa kuno ka water boy o kuno ka baligya masin na tubig. Damo na pagkakilala nila sa area. Oo. Ako si alias Freddy. Doon nag-kasumalanga. Nga ni alias Mike. Si Michael, 35 years old din siya, taga-draman sa mismo sa may Barangay Tangob. Oo. Ang iyang, siguro pag doon presado na si Freddy, taga-draman sa lugar, kaya doon nag-sumalangay siya kaduwa, Oo. kag doon may komosyon siguro, nagsunok matanay, may madugay na nga dinomtanay, tutog naglabot sa punto nga nagbinunanay. Mambal na ito nagbinunanay, kaya kung ang tanong sa mismo si Freddy, may pilas man sa iyang paa, Aha. sa yung dala sa station number 8, pagabot sa mga kapigdig, ito nag-discover na kadako ulit ang pilas niya, nagatulo man tong dugo. Tiyambal sa mga kapulisan, basib na mawadaan sa tong dugo actually. Mayo lang, kasi ito padra sa back-up 8, naka-on standby ang mga medics sa Bureau of Fire Protection. Aha. So may mga preparato sila, nga buta nila first aid, antis gindala sa may pinakalapit na hospital, probably South Bacolod General Hospital Action, Eric. Ang no? pilas ni Freddy sa paa ni buno ni action dyan. Yes, initially is buno gid siya. Kay tigasalok gid sa blaho. Atong kay Michael sa San Action, Eric, no? Ang pilas niya sini. Actually, may mga names kita, ang alam gid isang suspect, amo si Freddy Lumangyaw. Amo ginang iya matutod nga nga. Ang victim, amo ni ang ginkilala kay certain Clark Michael Atelian. Clark Michael Atelian. Clark? So this is for Clark Michael Atelian. Atilian. Yes, 35 years old, taga-drama mismo sa area. Actually, kinagkantugi kita sa lugar, sining nga gabi. Jan? Dito na ito nakita lang sa yes? I-double check ko lang, no? Ang ngalan sa biktima ni nabunaan si Clark Michael Atilian. Yes, yes. 45 years old. 35. 35. Yes. Taga din siya dyan? Taga-draman, sa may Tangob. Taga Greenfield man. Oo. Ano trabaho ni Freddy? Waterboy? Water boy, yes. Ano man si ka waterboy? Ano gabang deliver tubig? Sa tubig, o pang deliver tubig. Okay. Si Michael, ano itong trabaho sini? Ay, pa nila ma-confirm dito kay nasa area, sa Oo. gina-check naton, kaya giningagaw sa dala sa may ospital. Actually, dala sila tinabuay, kung dala sila pinagkinit-kita ay nga duha,
sa tubang sang balaligyaan si Kinjoy bala. Oo. Sa kilig namang sandalan, kay naganig laptopong dugo, ibutang to nila kay nasang daw kandila lang bala. No, kay pagdala sa ospital, well, sabihin kay nang hindi investigator, pinakadto mo sa ospital, nag-check man to kay na sa aksyon na Eric. Ang dalan kay na siling mo niya highway ni kung sa iladalan sa Greensville. Sa iladalan, Sa Greensfield. sa Greensfield aksyon Eric. Sulod okay. lon gini. Oo, Sulod lon gid lang nga lugar, alin ka na sa may skilahan, dire-diretso lang pinakapunta gid to aksyon Eric. Tigtogid ang ining stabbing incident nagaluntad man sining gabi, no? Patay gini si Michael, no? Initially, gid ginbawi ang gid sa kabisang nag-abot na sa may ospital. Ang ang information ko daw nagaguluan ni kung kasudlan siyang biktima ni. Amo man. Yes, actually, no, amo man to ang information kay na sana ba to na to. Pero ang confirmation, ito na to na confirmation coming from sa mga kapulisan action direct. Aha. So ang suspect ni kasi Freddy Lumangyan nadakpan ni sa station number 8. Yes, nara subong sa ospital ginabulong. Okay. Subong nga gabi, update na kakaroon, kaya rin naman kami sa may bypass operation, doon tatanda din namon di. Ay na kami from north to south, or from south, kato na kami di sa may north ng area, galibot na kami nga galibot, no? Karoon naman dugay-dugay makaksyon, pawayon ta na yung balita sino, hatag kami luwat dugay-dugay information, gikan diri sa lugar sang operasyon. Aman makaksyon ang pinaka-audience sitwasyon sa palibot sa syudad, kaya nagtulot-talit pero at least pag-abot sila nga gabi makaksyon, manaya na ang ato naman nga panyempo mga kaaksyon. So, para ng pinag-sitwasyon sa palibot sang syudad, nagdagikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. So, nasabuto na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat gid aksyon na John Diaz live report sa Patrol 2 sa nga Crosswind Patrol back to back dira kay aksyon ninyo Bugina. Tamo ning mga aksidente kag insidente sining kagabi nga ginrespondiran ni aksyon John Diaz. Tining natabo nga aksidente dira sa may highway Dalan Aranata sa barangay Panokoy. Ini nagasakay sa single nga motorsiklo. Ang teori gani isang pulis nga ko naka-helmet lang ining napatay nga si Anthony Hintilizo, 48 anyos, taga Porok, NHA. Posible way paniguro mapatay ang pobre kay ang ulo sini buka mo. Ang iya sini nga helmet nga sa baylo tani ibutang ni sa ulo. I-helmet kay ibutang ni sa ulo, ang iya ginbutangan helmet niya siko, butsi ni kong ginakwa niya ni, ginasipit yan isang siko ya, ang helmet, waya mabutang sa ulo ya, kagin ko perma sa upod ya, nga prayo siling insidente, upod is lagli inom, sa ginaubrahan nila nga isa ka lending man, kay kolektor niya sa lending mo, ining si Anthony Hintilizo, sa sobra guro nga inom, posible may katasigon man ang dalagan sini. So sigin sa kapay ng Center Island do nga nagapamuyong dosto kadalan bla. Ti komo sa kabaskog sa impact kadasig sa dalaga niya. Sumimplang ang motor nga ginasakyan niya, lupad siya, pagtupa iya sa gutter, simentado nga dalan, lampos ang ulo, buka patay ang biktima. Gasana ang dugo to kay nasa highway na sang Dalan Araneta sa Kop sa barangay Pahanogkoyo. Kamo na siling ko bala lesson learned again sa ato nga mga kauturan. Di kita mo wala gid malambutan 2020 ni si Anthony Hintilizo binawian gi sa kabuhi ya. Kamo na siling ko bala kung naka-helmet lang si siguro may posibilidad nga way pa ni siguro mapataya. Kaya ang helmet siya, gas-gas malang mo. Mabuka ang helmet siya kung hindi substandard. Pero hindi mabuka ulo ya. Ato ya, pag simplang ya, lumupad siya, pagtupay sa simentado ng dalan, lampos ang ulo,
buka ang ulo ya. Sus, grabe, no? Tining ginbuno naman niya sa may kwan, sa area sang Purok Greenfield, Barangay Tangob, ti patay man eh. Binuno sang naka-deliver tubig blan eh. Pero may gunat man ni ang suspect na nga si Freddy Lumangyaw nga nadakpa mo sa pulis naton right after nga ti may pilas pa sila nga dako ni Spaan nga siguro nakabalos man buno ang napatay to nga si Clark Michael Atilian. Puting isa gito ya patay gid kay kunang nakakita pa sa siling insidente gaguluwa man ang kasudlan to sa napatay pagbuno ni Freddy Lumangyaw. Siguro may mga balana nining duha ti nagagsugatanay inilang gabi way mapunggan ang silabo sa ila sila Balatsagon ati nagkatos punto nga nagbunanay ang subo kay may napatay gid. Munang siling ko nga kwan gid ka riit gid sang sitwasyon bla. Ini nga kwan ini nga insidente sinigab ito nagwa nga riit gid ang ini nga Biyernes naton sini nga pagpangalagad. Kabay pa nga hindi ini madugangan pang mga aksidente, pag-insidente. Muna nga siling ko, again, suliton ko, kung nakainom ta, hindi na ta magdala sang aton nga salakyan. Para nga malikaw kita sa aksidente. Aksyon na the Philippine Standard Time, alas 10:39 na. May gabi dira kay Terry Simpron na yung gapaurok-urok na sao. Amo man si Jonathan Cordoba, ginatamyaw lang si Alberta Cordita daw. May lang kuno nga pa-urok-urok ko. Merry Christmas kuno kay Jan kag Jansin Berkey and kids sang Florida. Keep safe always from Mama and Papa. Santos Wilma Birchmin. Grabe nga mga ngalan, mga street side, no? Si To Rex Montoya Alonsabe. Pa-check attendance lang sila ni Nilia Estacio. No? Si Andro Mangilan Villarosa. Haraman ga monitor sa atong sila nga pangalaga do. Sila ni John Paul Oxin. Dara sa Phase 2 Barangay Panokoy kag si Anthony Balinario. Si Jada Villegas Duran. Pa-check attendance lang wa. Si Jerry Haba Viñas. Ara sa Baguio City ka monitor sa aton wa. Si Apo lang. Nagapaurok-urok ba no? Jonathan Agbanawag. Ara manog monitor man sa aton wa. Si Homa Lumena. Mayang gabi. Kaya sa may bangga tutong dos, si Nels Luhan ga pamati gid sa aton sila nga palatuntunan. No? Salamat gid sa inyo dira nga pag-monitor kag pagpamati diri sa inyo palatuntunan. Ari na si Aksyon ang Defensor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Maki-update lang ko kadali kay Aksyon ang sa inyo center sa sining shooting sila ka nagluntad sa Kabangkalan riding in tandem patay ang biktima sa paglutang. Aksyonahan, good evening. Aksyon na Eric mayong gabi kag sa aton man mga ka-aksyon patay diri ang edad 30 anyos ni aksyon na Eric nga lalaki matapos ginuthang sang riding in tandem sa tubang mismo sang iya sini iya nga butik mga alas 6:30 sang sinima niya gabi Uy. sa Dalan Rizal Barangay Nueve Ciudad sang
nga Kabankalan. Kaya actually, ang butik in Action Eric, nahamtang man lang malapit mismo sa National Highway. Meaning daw, pila lang man guro ka ang antad sa sining butik sa National Highway. Okay. So, sunod Ay, din ning butik na muna siya tagiyang ang napatay. Yes, okay. Action Eric. Bali, ano ni siya, pamilyado. So, sunod din kay Kabankalan City PNP Commander or ang hepe nila, si Lieutenant Colonel Mary Rose Pico. Ang ining insidente, natabo samtang ang biktima ginapang papanaog ya bala ang mga ginpamakal niya nga mga gamit. Kaya syempre may butik sila, May butik. nangumpra siguro. Okay. Pag amo tong natabuan, samtang nagapapanaog ini siya, ginapasulod ang mga ginpamakal niya, dito man kag naglabay ining isa ka motorsiklo sa diin sakay ining duha ka mga suspect sa do. Okay. Tawag diri riding in tandem Action Eric kag ginluthang ining biktima nga ginkilala kay Leo Poras. Okay. Amo ni Action Eric ang tag-iya sang butik kag biktima mismo sang sining shooting incident nga gintunaan sang iya kamatayon. Ay. Oo, ang initial nga investigasyon medyo da delay pa ni gani ang pag-relay man sang dugang pagidbala nga mga information Action Eric kay ang natabo ti damo-damo ning pilas ya limagid ka bilog. Sang pagluthang. Oo, Wala yeah. ba ko ng mga kalibre sa armas? Caliber 45. 45, okay. Oo. Pero ti initial pala ni Action Eric, meaning sang nakitaan palang bala sang mga pulis, pero ti depende pa na ang iyagin mismo sang soko kung pila dira kamilog ang igo kag kung may naglapos. Pero or anong what. motibo nga na-establish sa pulis sa paglutang sa biktima ni? As of now, for off the record, may gin-mention si Ma'am Pico sa aton, pero bilang ano man naton sa Respeto. ilang investigation Pag-respeto ka pagkabay siguro sa imo kaya pag-divulge sanay yes. ang motibo sa sining incident. Kaya para Although di nga man- may lead naman sila, pero subject for verification and confirmation. kay nang para hindi man nga mahamper ang ilang investigation. Yes, Pero pero kung buwas ako ang kompleto, sinaguro ko nga detalye as to sa motive na. yes, Action Eric. Subong mana, do naggamay lang ta diwa, do pro initial man bi nga background sang biktima. Okay. Do ka given na Action Eric. Amo na nang i-update naman na buwas, pero balik kita dire kung sa diin ang igo sang biktima, may igo ini siya Action Eric sa ulo. Dogin sentido gini siya, mga ano gining iya nga mga igo Sa ulo isa, pilas man sa nawala niya nga dughan, kag 3 sa natuo. Okay. Amo ning igo ni Action Eric, ning 5 tanan nga among gintunaan sa nga kamatayon. Gin-try pa ni siya, ginhingagaw pa sa hospital ugaling pag-abot dead on arrival. Amo ni ang sitwasyon Action Eric. Kag na-mention ko man subong Okay. padayon ang investigation sang kapulisan kay as for the motive, identity sa mga suspect, subong man ang background sa biktima. Oo. Kay initial naton, I think do pwede lang ni siya ma-divulge ang iya nga asawa do may ara man isang case nga before. Pero ang case in Action Eric, buwas mabalaan gina kay para ma-plaster man dugang pagid. Okay. Ari, pamatian naton ang portion man sang interview naton kay Ma'am Pico. So initially, ang information natin nga na-receive, the victim was identified si Leo Poras, 30 years old, a resident of Villa Concha, subdivision, Barangay Hilamunan, sang sininga syudad. Place of incident dito gani sa Rizal Street. Tapos along the highway ni siya because ari ni siya sa tubangan sang iya butik mo. Nagapang disembark sang iya bala nga mga stocks transfer sa iya nga butik kay sa daw delivery according to the testimony of the witnesses. Aligin labayan ini siya sang isa ka motor wherein isa ka driver kag isa ka angkas kag gintiyo ni siya wherein the victim sustained gunshot wounds and amo ni siya ang cause ang iyang death. So, amot action Eric, ang Okay. confirmation Oo. ni Ma'am Pico angod sa sining shooting incident na tabo las 6 sa immediate. Ito nagbalik naman subong ganiyo. Nga, no? Ang riding in tandem. Ati, ng hindi ka Action na Eric. matingala kay kuna mo na mga kaso, especialmente white man kasi drug-related na tabo sa pagpatay ni sa biktima sa Kabangkalan. But most nga mga kaso kakatabo riding in tandem, kung background check mo sila, may angot sa droga. Pero ang kaso na sa Kabangkalan, itugyan na kay Colonel Pico,
Mary Rose kung ano gid ang ma-establish din nga motibo sa sining pagpatay sang tag-iya ka butik sa Kabangkalan buwas sa aga sa Action Radio. Yes, action na Eric. Ang dugang sinang information, ang na-mention ko, motive, ang background sang sining biktima, Yes. subong man ang identity. Basic pa lang, identity sa mga suspects sa ato. So, amo ni ang nakuha man naton nga information ang sa sining shooting incident nga nagluntad ya sa area sa syudad San Kabangkalan. Una sa balitaw na sa Action, Action and Defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Action and Defensor. More development will follow buwas aga sa pagpangalaga sa Action Radio Bacolod. Asto sa motibo sining insidente nga pagluthang sang biktima nga tag-iya sa isa dira ka butik sa city proper sang Kabangkalan City. Ang suspect riding in tandem. Mayong gabi dira kag mayo lang kapag monitor sa kay Mr. and Mrs. Judith Calves Pamposa and family nagapamati gid sa ato sila nga pagpangalagad pagi sa Facebook Live sa kay Mark Baria Dislati. Mayong gabi gid kay Boyet Gabrido nagapaurok-urok. Amo man si Madam Ibuni Butser sang Germany. Nagapamati man diri sa inyo palatuntunan. Magindaho kina to kay Action William kina nga greeting sa panukoy. Mga kuani mga tropang aning. Pamilya Gabilan, pamilya Daimuto, pamilya Abalahon, pamilya Gabigo, Felix Nonong, ginatamyaw kamo sang tropang aning. Wow, mga solid fans ni sa Action Radio. Ang tropang aning, mga pamilya Gabilan, Daimuto, Abalahon, Kabigo, Felix kag Sinonong. Wow, nagapaurok-urok gid kada gabi diri sa inyo palatuntunan. Sa kay Nonoy Elmer Iliano da mayong gabi lang kag mayon dira nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol. Sa kay Jade Villegas Duran mayong gabi gid. Sa kay Glenda Noni Pitalbes from Dasma, Cavite. Naga-monitor gid sa ato, no? Happy 61st birthday to my beloved husband. Uy, kanami. Kay Manong Emil Lopez. Halin sa imo sining nga beloved wife, Manang Nilida Lopez. Happy birthday, Manong Emil. Kay Veronica Santillan Manukan, ga paurok-urok man sila. Kapamati, lantaw sa Facebook Live naton diri. Sa kay Kenjo Amihon, may gabi. Good evening, tupad balay na mo na, sir. Hindi napatay sa din sa Panukoy o kung sa Tangob o kung sa Kabangkalan. Sa kay Edgardo Mahinay sa Agundo, no, ga pamati gid sa ato, no, nga di bali mabuka ang ulo, hindi na ang siko. Ay, oo. Greensville na da ang Tangob. Okay. At ko na mo Greensville, tiki Greensfield niya. Greenfield. Salamat gid kay Ferdinand Aguirre. Jerry Asiro Jr. may gabi gid. Kay Manang Lilia Taton, kay Manong Ramon Taton da sa Greenfield. Greenfield yung magalini, no? Hindi ni Greenfield yung magalini kay may arat da kwan mo. May arat da nga Greenfield sa kwan sa area sang Tangob. Sa lugar gid ni Manang Lilia, kay Manang Ramon Taton. Sa lugar gid ni kwan ko ni Maninoy remote ang pipi, kag ni Maninoy Clarita ang pipi, Toto Clark ang pipi da sa Greenfield. Barangay Tangob, no? Nagapaurok-urok gida. Si Edlin May Velasco mayong gabi gida. Sa kay Siki Hooray. Mayong gabi dira, no? Si Michael Atiliano. Sila ni Kinjo Amihon. Kapag balay nila ni. Kuan ni, no? NHA 2, 3 or 4. Manong Kinjo. Ining napatay ni nga tupad balay mo.
Dini sa nga NHA sa phase 1, phase 2, phase 3, kung phase 4 sa Panokoy. Dini as officer sa nga Hong Kong nga monitor gid sa aton si Angel Grace Panhilasan. Ara sa going Newcastle, Australia. Baw, halong kamuda ha. Si Sir Edwin Pineda, baw, nagapamati gid no. May gabi dila kay Sir Edwin Pineda, advance Merry Christmas, advance Happy New Year. Gwa sa paya kasudlan, baw di si Roger Gutib, inkwentro ya. Puluto niya lang ang batikuhulong kagataya. Sila ni Manong Edwin Pineda. Tupad balay na mo na si Michael Atiliano sa Greenfields. Si Atiliano, galit taga Greenfields man eh. Okay. Si Atiliano, galit nga kuan. Michael. Hindi niya, si Michael Atiliano, kuan niya. Ang ngalan siya ni Clark Michael Atiliano, ang apelido sa nigli, no? Hindi kay Atilian. Okay, salamat gid kay kuan Kay Manong Kwan, kay Manong Kenjo Amihon, no? Ito padbalay nigli ang napatay nga ginbuno nga si Clark Michael Atiliano. Pero ni edad 35 years old. Salamat gid nung Kenjo Amihon Si Noel Solueta Jr. kapamapi gido. Great lang si Heidi Joaquin Julio Abigail from Pastor Noel Solieta Jr. Sige. Fernanda Aguirre, sininya correct action Eric. If you drive, don't drink. If you drink, don't drive. Sa nagbunanaya, dapat laba pasensya. Ay, correct gid nung Ferdinand Aguirre, no? Barangay 35 si Ramona Acero, always nga pamati sa to, no? Marlo Bilacapa. Mayang gabigid kay Nonoy Elmer Iliano. Pa-check attendance lang sila ni Jocelyn Libon Dispoho. Si Chirik, Quezon City, Metro Manila. Pamilya Asyado, Rojo, Magdato, Cañada, sa Barangay Pandanon, Silos, Morsia. Enelin Lacson, araman ga pamati man sa atong program. Salamat gid. Kay Jana Perez, sa kay Joff Vari Jimenea family ga pamati gid. Sonia Martinez, Juliet Misahon da sa Riyadh, may gabi gid. Kay Noel Tabaw Sares Inson, mga pamilya Inson sa Baladolid, may gabi gid. Emi Esmeralda Dulido da, may gabi. Sa kay Maria Richel Ipil, pamati sa Toto Salderiston, Mr. and Mrs. Salderiston and family. Elmer Hilsana da, pamilya Hilsana da kag bot Urok-urok. Noel Hinoraga Jr. Jojo Magbanwa. Great yala si Mrs. Siya kagduay ka mga baby. Good night ko, no? Juliet Bisahon da, mayong gabi, kag mayong lang pag pamati. Damo gid ka pa urok-urok kada gabi. Diri sa inyo nga palatuntunan. Salamat gid. Si Judy Delmo, may gabi gid. Judy Delmo, good evening. Sige, alin sa report ni action ang defensor, check ko ang report ni action Percival Binamor. Ang yasining live report nara sa may Central Negros. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Percival, may gabi, please come in. Mayong gabi aksyon Eric kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Sa sinikid lamang nga gabi aksyon Eric kag suligayon sa nga bypass operation diri sa syudad sa La Carlota aksyon Eric. Diri sa Rizal Street, Barangay 1, poblasyon aksyon Eric. Diri ang isa ka suspetsado ang gindakop sa aton kapulisan sa syudad sa La Carlota sa pagpabuno ni Police Colonel
Junel V. Guadalupe kag upod ang alert team kag ang Drug Enforcement Unit sa Station Action Eric. So gapadayon pa ang inventory karon sining ginakandak nga bypass operation diri sa syudad sang La Carlota kag ang suspect isa ka lalaki Action Eric kag legal ang pangidaron Action Eric. So nabaklan ini siya sang aton kapulisan sang isa ka hit cell transparent suspected shabu kag diri gina inventory pa kung pila gid ang nakuha sini nga mga illegal drugs sa iya posisyon kag control Action Eric. So wala untat ang pag monitor sang aton kapulisan diri sa syudad sa La Carlota sa diin nag conduct sang mga bypass operation kag sa mga operation sang aton kapulisan sa pagbantay diri sa pumuluyo sa syudad sang La Carlota. So wala untat ang pagrubing kag ang pagbantay sang aton kapulisan sang syudad sang La Carlota. So ang ining bypass operation mabatian sa pila ka mga public orders program kung mapadayon na ang matapos na ang inventory sining nadakpan nila sa sinigid lamang nga gabi aksyon na Eric kag diri makita naton kung pila gid ang kabilugan sang nakuha nga mga illegal drugs sa posisyon kag control sang isa ka suspetsado aksyon Eric. So mabatian ang pila ka mga updates ini sa public affairs program sang aksyon Radio Bacolod. Direktamente kita nga naga-live report diri sa Rizal Street, La Carlota City sa inyo ka-aksyon. Aksyon ba Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon! Salamat gid Aksyon Percival Villamor, live report dira sa may Central Negros. May gabi dira kay Luther Kirk Lorenzo Olmido kag sa kay Marlo B. Villacampa. Judy Del Moda, mayo lang nga pagpa-orok-orok. Ali sa report ni Aksyon Percival Villamor, balikan ta ato sila patrol to, ato sila crosswind patrol sa finale na sang report ni Aksyon John Diaz before we wind up sa aton sila pangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon John, sa balik ka report, please come back. Arestado ang magpaisa sa bypass operation naging kasa sa mga kapulisan sa Station 5 sa area sa Progreso, Barangay Vista Alegre, syudad sa Bacolod, kainas ng hapon. Iniwan nadakpan ang subject mismo naging kay Matthew Alimona, 23 anyos, kag ang 17 anyos diya nga pagkaisa. So naging police Station 5 officer in charge, Police Lieutenant Melchor Tolentino, duha ka semana nga gin-monitor ini nga magpakaisa kag nagsugod na transaksyon dira sa area sa Barangay 8. Tugtog nga naging positibo kada tigay ng pagbaktanay sa bahay naman sa Barangay Vista Alegre. Na-recover diri sa posisyon kag control sa duha ka mga nagkredakpan ang tatlo ka dalagko ag duha ka palabang association gila sa Spetswan Shabutaran nga ginubrumanta na kabalor 87,500 pesos kay ni ang may kabugaton nga 7 gramos o kung masobra pa aksyon ereka. May nakuha man diri nga kahita kasi di na-recover ni mga sa Spetswan Shabu kag ang 500 pesos nga marked money. Ining magpakaisa ang dun sa street level individuals kaya according to Police Lieutenant Melchor Tolentino nga ini sila ang nagabuligay o kung nagasalo-salo abi sa pagbaligya sa illegal nga droga action ereka. Preso karon ang mga suspetsado sa custodial facility sa Police Station number 5 para sa pagpasaka sang kaso. Sining nga matrion ang patrol karon ari kita sa isa ka lugar diri sa may Barangay Bata, Syudad Bansong Bacolod, kung sariin na managtapos palanggid no ang inventory diri nga ginapatigay nila sa mga na-recover nila ang suspected Shabu kag pagkadakop sa duha ka mga lalaki nga nadakpan nila sa bypass operation action erect. Initially, pag-abot sa mga kapulisan dito sa Bacolod City Police Office, City Drugs Enforcement Unit, nagapati-party pa kay may birthday di sa lugar. Siyang nila actually ang bypass operation. Eventually, may mga recoveries di sila
Hindi ka magsala, hindi ko rin magdubo sa pito. Ini ka mga dagkong association suspected Shabu ang nasikop o kung na-recover sa CDEU. So, sining bawat operation nila, karoon nila mga gabi. Pero ang kompleto silang detalye, buwas guro sa tumag-action, kaya hindi na tapos-tapos pa dire. Buwa ini, no, ang initially yung subject, kami si Alias Tata, kaga mo yung mismo balay, karamo, diri ko na mahilig ko sa isda, galigya sa isda, kanugon sa mga isda ediyo, tapos droga, ligaro, galing sideline, yung reaction na rin. Wala na ba, na droga, pag kita pakaon sa isda na ko. Basta yung isda bladik man blao. Oo, hindi ka sada. No, kaya malalon pa yung isda. Oo, naglag ko hybrid yung isda. Ang yadrig na pang baligya, kung kita pang sagod, nari mo rin manog na blang isda na bla. Yung dalawang dangoy na. Ay, gali. Muna ginabulubligya idri. Kaya tidakpan sa bypass operation, disgasya. Layan pa Hindi rin, nakoy? may skip pagkabot. Jan? Ang isda yan, hindi nakoy? Ang nari di koy. Oo, di pa kayo, abi siya, hindi mo makapangyunan ng action ere, kayo mo mapriso ka naman. Wala na sa may mag-alaga, da? Ati, ang balang-balang kung ta, gusto mong pambuha na kata. Kuha na lang na daw sa mga daman, o isda, o, kaya may aquarium ka to. Limo sir, wala naman na sa may kuha na, wala naman na sa may atipan na, kaya mapriso ka naman. Ari ko, sawaya. Sawaya gali, ate, sige, hindi na lang ko gali, harap ko lang ang sawaya. Oo nga gani. Pwede po karong litson guro, bata-bata. Na may litson daw? Litson, pag gani may party gani. Ay, gali ka, te, kuha na tabi, bisa na mo urawan, port na tayo, tunga, be. Total na, priso ka naman. Pag-utalo ko ba nagtapos? No mo na yung stasyon niya, ubra naman. Gani. May mga karaoke, pa na dito ng pagina, pag-abot eh. Tinggal ngayon, pagka nakabaybas, hindi umagpas, dalagan, guro iban. Balday. Kasi dawa din panak sa rin. No, ang kompleto na detalye mo matiyan sa tabag-action dari sa Gapon sa action radio Bacolod. Balik tagikan sa patron ng tagibot sa Bacolod Action John Diaz. So nasabi ko na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Maparte na ilang kag mga lipay, mabligya pa sa bu. Ay, oo. Kundi tudas. May gabi dira kay Ninyo Morphy and family dira sa Punta Taytay. Kay Mr. and Mrs. Idol Greg Gargalicano. May gabi igid, no? Kay Idol Greg Gargalicano and family ka monitor mo sa Glisanto, no? Sa kay Police Lieutenant Edgar Alan Di Guzman, ang gwapo kong amigo nga pulis. Kag sa bilog nga pamilya, no? Sa kay Police Lieutenant Edgar Alan Di Guzman. Sa kay Kwanda, sa kay sino ni? Kay RG Javier ga monitor man sa ato. Si Sermon Lopez araman, si Jericho Manankil Tambasin, kag si Basti Gergin. No, may gabigi kay Basti Gergin dira sa Kabangkala, no? Sa kay Maki Malinaw, Barangay Pilisa, shout out lang bata ko, Angel, kakasawa ko nga si Eleanor. Gapa urok-urok gid pamati. Salamat kita, no? Maki Malina. Kay Rosalie Villorente, great lang si George Nebria, kag si Mikmik agot mo. Si Ruther Kirk Lorenzo Almido, perminya ga pamati da sa Escalante, no? Si Bijon Peregrino, si Rodrigo Gonzaga, sa Binalbaga, no? Great lang si Liwilin Gonzaga, sang Tangob, kag si Jinen Gonzaga sang Dubai. Ay, perti. Flor de Lisa Barillo, Leo Tumakas, sa kay Daisy Tiham Chosima, Oliver Quilio Poras family, may kabigid. Sa kay Hansel Histupa Abahinsa. Ara sila, no? Sila ni sa pag-iniba natin, si Joel Pitalino Arama, no? Gapamati man, no? Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinibanon Action Night Patrol Program. Magatakop temporaryo kita, balik kita buwas Sabado. Atong siling mga patrol na Unit Reporters in Action nga nagpagalagad karong gabi sa kay Action John Diaz, Action Percival Villamor, Action Andy Pensor dala sa News Center, Action
Ninyo Bugin ang atong kapiloto sa Patrol 2, Crosswind Patrol. Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri kay Security Gatunok Banwa, back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talok sa Bago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa mga Station Manager, Action na Magbanwa. Production Chief Selector Action Rex Cantong. Boss si Ojor Limor Otaner, naghingagaw pa o. Ojor Limor Otaner, idol ko. Ako naman sa Action Eric Magbarang, salamat gid, sige babati. Hasta la vista, yung makalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa inyo siya pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.